May nga gasa to mga biyan kaga manigugma. Salamat sa ginoo sa sa pag ng adlaw nga ginatag sa aton nga makahimog kita sa pagpamalandong sa pulong sa si ginoo. Kaga welcome naman sa aton nga program sa si ginaga ang morning devotion. Sa gapon, dahil lamang sa 96.5 FM People's Radio, upot si Mabian sa kanginan Pastor Johnny nga naga tamyo si Mosang Malipayang aga. Kaya sa ato pagtuon sa pulong si Ginoo sige singin nga aton nga basahon ang aton nga text sa sa my first kings chapter 18 and verse 22 and the word of god says i alone am left a prophet of the lord kay pa ang Ginoo sa ang pulong nga aton nga pagatun-an sa sige ngaga Langit nun, kablanan mo nga may salamat sa bagulat nga dlaho, ginatag mo sa mong nga kami makahimo naman sa pagtuon sa pulong ni mo dari sa morning devotion. Upday kami kinoo, sige Patawara kami sa mga paglapas sa mga mga sumutumangan. Salamat sa dakong opportunidad. Bago na mga kabuhi, bago na mga tinion, nga ginatag ni mo sa mga namay. Saan pa man mga kulturan, mga OFW, nga bago lang naka, human sila matrabaho, bago lang kapanyapon, manong pahuway, ikamagin na mag-restore sila nga strength physically kay pa nga ang pulong nimo mangin blessing sa tanan, sa sige nga ina pa ina mo ni mo sa Mosala Kristo Jesus amen ang uh, title sa aton nga mensahe singaga the days of elijah Niyari karon na mga tinion sa kabi ni elijah nagabot siya ang uh, kasulubon nagabot siya ang uh, tion nga nabatsagan niya nga gaysahan no na lang siya That's why he said in First Kings chapter 18, verse 22, I alone am left a prophet of the Lord. Ako na lang nabilin ang apropit na sa Gino. Utod ko na to lupang doon, antes pa man ang pandemic, antes pa man patubaw sa madamo ng mga lockdown, tungod sa uh, antes pa nag sa aton ang COVID-19, ang survey nagapakita sa to that one-third of people population over 45 no 45 years old above were lonely mga mas nalubon kanaga batsyag sa kasubo ining mga utod na to mabinato ng edad 45 above and the percentage were higher among young adults nagataas na naga nagataas sa aton mga young adults inamlan na ba nila nga sila nalang ginisanon tungod sa ilang uh, mga trabaho, layo sila pamilya. Kaya kung kaysa tungod man sa man mga problema tubang nila, kaya nag na ang percentage higher among young adults. And during COVID, pagsugot sa COVID, tiyas sa kasi sige na tubang sa COVID-19. Malapit na, doa uh, doon nga to patubang sinig. And during COVID, the numbers became a global health crisis. Di ba? sa to ng global health crisis. And even until now, kadamo sa itong mga utod sa Israel, sa India, sa sa Pilipinas, kagalos diin man gabahin sa itong kalibutan abyan, nagatubang sa nga madamo ng mga katawahan na abot sila ang mga kasulubon. Loneliness during this time. Pero utod na kamatura namin Loneliness is an epidemic. Gambi ni. Pero hindi ni bago abyan. Hindi ni tungod sa COVID-19. Hindi ni tungod sa nga itong sa karon nga pandemya. But before pa, sini nga makitabo. Sang time pa ni Elijah. Ang muna ni inabatsagan. Because Elijah had emotional breakdown in First Kings chapter 19. And loneliness was a factor ang isa sa mga factor amo ang mas nulubon kag kasubuan kasulubon nga nabatsagan ni Elijah nabatsagan niya nga siya lang isa ang nabilin nga profita nga nagatuman sa Ginoo kag nagasunod sa Ginoo siya lang nabilin dito sa Northern Kingdom of Israel kag wala na siya sang kaupod he had no one with whom to pray no one with whom to talk and no one nga iya nga pag sandigan kay pag kag dala siya magahatag sa iya nga mga balat sa tion sa mga kabudlayan Elijah was a solitary man kag nabatyagan niya ini ang tuman kasubo apang utod na kanami mo God was with him and spoke to him in a still small voice nang ginoon naghambal siya nagpakighamba siya sa maggamay nga tingog. Silindara sa First Kings chapter 19 and the verse 12, your yeah, Bible is with you. Aton nga tulukon bala ang ini nga passages. Aton bala lang lantawon na byan. Kun ang dira ni uh, Elijah pagpaghamba sa Ginoo siya sa First Kings chapter 19 and the uh, verse number 12. Kagang pulong sa Ginoo nag uh, silingdiri sa verse 12 uh, sa aton nga nga dinalan sang pulos. And after the earthquake, a fire. But the Lord was not in the fire. And after the fire, the sound of a low whisper. Tapos ito, ara ang linog. But God is not there. Pagkatapos ang linog, ara ang kalayo. Pero wala ito hanggang ginoon sa Japon. And tapos sa kalayo, nabatian nila dyan ang madyutay nga tingog, gamay nga tingog. In the Lord, fellowship with him. Ang ginoon nagpakigupod uh, siya. At the right time, give him a partner in ministry. A young man named Elijah. In verse 19. Perhaps, nabatsagan ni mo, siningad lao? Nabatsagan nimo ining mga sinimana, or ining mga binulan, nga ikaw lang isa? Nga wala ka sang upod? Nga gisahan nun ikaw? Ay, nabatsagan ni mo, ang tuman nga kasulubon? utod gani we can best hear god's still small voice siya naga pagigistorya sa aton siya naga fellowship sa aton pagis sa pulong sa Ginoo pagis naton sa pulong sa Ginoo pagis sa naton sa pulong sa Ginoo god fellowship with us he talks with us and fellowship with us in his timing kag siya nag-provide sa aton sang aton human companionship tagaan niya ka sang partner, tagaan niya sang upod, maybe abya naton, maybe na na naton sa so aton social media, may digital connection, kag pwede ka na makapag-istorya siya. We, well, we so thankful, thankful kita. Nga nga ton nga technology, pwede na magamit. Hindi ko nasubuan ka, you can call somebody. You can call your friend. Pwede ka ka video call. Kag maka pabubuka sa tanan mo na mga kasulubuan. Utod, turn your ears to the still, small voice of His comforting word. Pamatiibala ang pulong sa si Gino. Pamatiibala ang tingog sa si Gino. Nga siya nagapaghambal si Mabian sa malipot kag maggamay o nga mga tinaga. Siya nagakomfort sa Which will speak us in the instant name matinion sa mga inadlaman ni Elijah. Utod, hindi ang makasolbar sa problema ang paghimo ni mo sa mga bagay e hindi makapagmaya sa si gino. Tungkol sa una, walapata wala pata sa si ginoo o pag may problema, pag may nasubuan ka, ang ato mo, we do something. We go to alcohol. We go to drugs. Agon nga, hindi ka masubuan. But no, hindi na makasolbar sa problema. Only God can solve the problem of loneliness. Only God can solve the problem of loneliness. Ang ginoo lang na. Pamati, ibilang si ginoo. Pagis pagbasa sa pulong sa si ginoo. Pagipagpamati pagpamati sa mga pastors nga nagawali sa pulong sa ginoo. Kaya ang pulong sa si Gino. Si Gino, amo maghahatag pagpaligon si mo, amo magplipay si Mabian. Only God can solve the problem of loneliness. He created us in such a way that we have an emptiness. Nga gid lang, ang pwede magpuno sina pagi sa aton, nga intimate relationship with him paano to mapunan paano mapunan sa si Ginoo e aton mga emptiness pagi sa imo kag sa akon nga intimate relationship with him sa si Ginoo busa bya ni nga sigurado daw nagibalanse mo ang tahanan sa si Ginoo sigurado daw kini mo nga relasyon sa si Ginoo kung mas ka, Hoo. Yes, Pastor Dugan, hindi ko nakakilala. Sige, Dugan nako ako niya, nabato. Sige, ako manuluwas. Then, kamusta nga ito nga pagpangalagad uh, sa Ginoo, Kamusta ang imo relasyon sa Gino, Bian? Pag-abot sa mga kabudlayan, pag-abot sa mga pagtilaw, pag-abot sa mga kasulubuan sa itong kabuhi. Utod, ikaw yes, yung singagang wala pa nakikilala sa Gino, imo, Diyos, kag-personal na manuluwas, have an intimate relationship with God. Paano naman naman ko na Sila pulong sa si Ginoo. In John 1.12, As many as receive Him, He gave the right to become the children of God. Utod, siling sang pulong sa si Ginoo. In Acts 16.31, Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Tuuhi lamang si Ginoong Jesus ngayon mo manluluwas. Kamangkunin mo ang kaluwasan nga gabyan ikaw wala pa nakilala sa Ginoo palapit ka sa Ginoo kag kilala sa Ginoo Dios kag personal nga maluwas isini mo nimo si mog lingon sing aga Ginoo ginaako na nga ako makasasala patawara ako sa mga makasalanan ginatuhan ako ni ikaw nga kon Dios kag personal nga maluwas, sa ngalan ni Jesus kabay pa abyan ka ni gugma himuha nang desisyon Kag mo, abyan nga dugay na nakilala sa Ginoo, itugyan luwat imo kabuhi sa Ginoo. Magmalipayon ka sa tunga sa mga problema, sa tunga sing pandemya, sa tunga sa madamo nga mga pagtilaw, sa patuban sa COVID-19. Abyan, madamo nga salamat sa imo pagpigupot sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sinigi ni The days of Elijah. Dapat sa ganyang kasulubuan. And God fellowship with him. In our days also na sa natin salubuan in God nagapaghambal si mo pagis si yung pulong pagis si madamo mga damo ng mga managuli Pamatii ang pulong sa Gino nagpag-aingin po kabayan sa pagpag -abay. si mo bulig ako sa pagpalapnag sa manghiliyo sa pulong sa Gino pagis pagis share sa si programa sa imo mga abyan agot silaman makatuon kang makabati ang pulong sa Gino madamo ka salamat sila wa mo sa pastor Pasoor Janine Nesiling ang ginoo, magapakamay mo. imo. Sinigin lang.